Mga kakay mga kakay-5, mga kakay-5, manghod pilason matapos gintiro mismo sang iya magulang sa banwasang Miagaw. Pila sa baba kag naglapos sa liog, ining nadangtan ni alias Lian, 33 anyos, sa gintiro sang iya mismo nga magulang nga si alias Rodel, 38 anyos. Natabo ang insidente alas 10 nga Mayo 16 sa barangay Tigmarabo, Miagaw. Sandig sa investigasyon sang kapulisan, may nabatian ang suspect nga ginaguba sang live-in partner sang biktima ang ila ancestral house. Gani iyaging katuan, nagbaisa yung duwa tubtob, ginkuga sang suspect ang biktima kag hinali na lamang gintiro gamit ang kalibre 45 nga pusil. Nakaangkon man sa bila sa kamot ang suspect matapos naglapos ang bala. Kaysa lang magtiro ang suspect, kag matapos sini madasig siya nga nakapalagyo pero gilayon man nadakpan. Pero wala na na-recover ang pusil. Nahibaluan niya may daan nga hiligot ano na magutod. Pangod kasi diyan. Kung tayo na itong katuan niya, harap niya sinikanap. Kaya tinaga ang may papaisay niya. Kaya tuminto. O ito nga hinayapan sa iyo. Nagtiro sa saksit niya. Sinus mag-usap sa ikaw man ang yakamot. Saka siya ano. Kag sa karon mga kakay-5 padayon pa nga ginabunang sa ospital sa Iloilo City ang biktima kag wala pa nga campus ini makabuya sang pinal nga desisyon kung bala magapasa pa sa nga kaso sa batok sa magulang o kon hindi nga karon nakahunong sa Miagaw Municipal Police Station. Balita nagikan sa banwasang Miagaw. Ako naman si kakay-5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon ng Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.